Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila, Action. Standby sa Action Night Patrol magasunod sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Di kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog Kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate trucks. Action mga Philippines na drive alas 9:45 sa liwat mayong gabi Bacolod. Kamusta naman mga suki namon sini nga matag palamati karon nga adlaw Lunes. Lunes, Miyerkules na. Dugay sol ko ako. Miyerkules karon nga adlaw pizza 25. Bulang gyapon sa Agosto sa tuig 2021. Isa ko sa numeros kalendaryo. Miyerkules na mga 18 sa inyo sining aparaton tunan sa kinanda liwat naman naton nga maging kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Ato sining nga mga correspondent. Sa pagtulong naman sa pinakaulihi labas na tipo nila sining nga mga police report, blotter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa police blotter entry sa aton sa kapolisan sa Central Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang aton sa matakadulungan oras sa kagabi ang aton sa Patrol 2, ang aton sa Crosswind Patrol. Kaya na panagkalambiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod ato naman liwat kabantayan kag ato naman liwat nga himulsuhan. Amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Anano pa nga mga eventualities, why naman ginapangayo from where the action is. Pang Miyerkules nga edisyon, puwersa ni Aksyon Eden Abuso. Back to back sa aton nga piloto, Aksyon Papang Nixon Tahom. Update sa balita nasyonal, international sa COVID-19.
Breaking news, flash report. News Center, ginatutukan rin na ni aksyon ang defensor. Updaman kita sa ato sining mga technical partner diri sa Studio A. Master control sa technical side. Ang puwersa ni broadcast engineer Oliver Pason. Back up diri sa aton nga IT expert, Action JM Baikin. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Ciudad Sang Bago. Puwersa naman ni broadcast engineer Edward Balico. Sa kinanda ng inyo, sila agad ang korman sa Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din niyo ako sa Rabelini sa kaoras. 12 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Unang kabayan sa ato sa pamalakan ginadurong sa inyo sa kalamansang D3 Bayo. Yan ang pinaka-latest galakas ng panahon. Ang Bacolod, pinakabahin sang probinsya. Nag-eksperyensya sang magulugal-umon nga panahon sa sinigid nga gabi. Pero temprano, pa kayo natin nag-ulan. Ang pinaka-porsyon sa Bacolod kag pinaka mga banok ang syudad diri sa probinsya. Dala ini sang Intertropical Convergence Zone o kon ITZZ. Southwest monsoon ang nag-efekto sa Southern Luzon, Visayas, kag area sang Mindanao. That's why nga kung kapyar ka mo kon oras sa kapunanon, hindi malikawanti gaulan-ulan gid, no? Extra lang nga paghalong. Importante na nga i-sustain tarang gihapon ang ginatawag nga health protocol kag kung may bakuna, magpabakuna na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Amo ang pinaka-importante gid sa tanan. Kay sa gihapon ara nagapabilin ang pamahog sang COVID-19. Nagkalain-lain nga mga variant, ilabi na ining Delta variant. Ara gihapon. Although nga ti daw nakagulogin hawag ang may kita, pero ti sa gihapon, way untat ang record sang mga cases panibago nga mga biktima sang COVID-19 sa bilog nga pungsod sang Pilipinas. Dito na lumos nagkikita subong sa tawag nga kapigaduhon. Okay lang na yung maginapabot 15-30, pero sa mga remedyo general, daw pulupinot gid ang sitwasyon. Bisan dito mismo sa NCR, ang mga negosyante subong daw ginabalaod. Even ang mga trabahante dito nagakumod kaya daw hindi makasustain. Ang ila sining ginaobra adlaw-adlaw tungod may mga instricto gihapon nga health protocol nga ginapatuman dito sa NCR. That's why ang pila ka mga negosyante nagaplano nga ti kung fully vaccinated ka na, kompleto ka sa bakuna, tagaan priority nga gwa na sila sinipulian kag makapangita man trabaho ang luyag maglagaw-lagaw ka mangmuling at least bisan paano makalagaw-lagaw na sa makadali lang basta importante fully vaccinated ka. Kaya daw hang halos tanan handom kag dumot nga magbalik sa normal na sitwasyon ta. Pero sa amo pa ni nga tsimpo kag panahon sitwasyon daw kalang-alang pa. Malambutan pa taguro next year, hopefully hindi na lang. Kabay pa nga ining tuig 2021, kabay pa nga diri na lang sa asta. Hindi na maglawig pagid another year. Grabe na subong ang pag-antos kag sakripisyo
especially sa aton nga mga frontliners. Okay lang na mga frontliners na kung bastante man sa benepisyo. Ito ginakulang man sila sa benepisyo. Ay ang gobyerno makamulalong kag daw mapunuran sila sining demanda sa mga frontliners daw. Wa sila nagiho. Nagpagawa sila sang budget pero ti daw kulang-kulang kag may mga benepisyo gyapon nga hindi mahatag sa mga frontliners. Munang makaluluoy gistanan nga sitwasyon nga dapat ang para kay Juan ihatag kay Juan. Para sa benepisyo sa mga frontliners ta ihatag na hindi pag-idingot. Pati lang ko way pundo ang gobyerno. Yara na. Lingkay tiya mo na bla. Proseso sundon ta. Importante, benepisyo, ihatag ta kompleto sa mga frontliners. Ayos! Ang ini nga bahay sa atong sinipapalagad, ginadulong sa inyo sa kalawan sang D3 Bio. Ang pinakabago, garantisado, kag epektibo, pangon. Aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Night Patrol! May kabila sa mga katapo, miyembro opisyales ng Bacolod Eagles Club, sa kay Kuya Ramram Rojo and family. May gabi gidra kay Kuya Ramram Rojo and family. Kag sa kay Kuya Khalid Dalidig. Ba, si Kuya Khalid Dalidig monitor man. Dugay-dugay si Kuya Maki kayong arak naman na. Oy, happy birthday gali karong adlaw sa kay Kuya Darrell de la Cruz. Isa sa mapisan, aktibo nga miyembro sang Amity, at the same time aktibo namon nga treasurer si Kuya Darrell de la Cruz. Happy birthday Kuya Darrell. More life, good health. Halin sa imo kapamilya sa Bacolod Eagles Club. Sa amon nga presidente si Kuya Rene Talisay. Kuya Polda mayang gabi kita. Si Kuya Ed Lumugdang, kuna pa si Kuya Edgar Magbanwa, no? And the rest ng aton nga mga kuyas
sa Bacolod Eagles Club. Monitor gid. Salamat gid sa inyo tanan-tanan. Action Radio Philippine Standard Time. Last 12:57 na. Check na nga itong silinga Patrol 3, ang itong silinga Navarra Patrol, o itong silinga Crosswind Patrol. 3 minutos para bilhin antes kita mag-aungon sa tak ng alas 10. Tas isang oras na, no? Check na si action din na boss. Observation report sa itong silinga Patrol 2, atong silinga Crosswind Patrol. Sa Hong Kong, ara si May Perez, no? May gabi na kay May Perez sa Hong Kong. Kag kay Madam Yuni Bilaong and family dira sa aning Barangay Panokoy. Ga-monitor gid diri sa inyo. Palaton tuna. Maninesen siya dira, kagkay maninesen siya morph, kagkay Maymay, kakaloy bibidor dira sa Rosario Heights, subdivision sa Barangay Takulinga, monitor gisla sa aton. Ha? Salamat kita. Amo man si May Grasparil Ornilio. Salamat kita. Ibon-ibot sir sa Germany, check attendance lang, nakashare na sa. Ari sa action din na boso. Observation sa Patrol 2. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Action din, may gabi, please come in. Good evening, Actionary. Kag sa tanan naton nga mga ka-action nga nagapamati kag nagatanaw subong sa aton sining Facebook Live, sa aton sining mga transistor radio. Mayong gabi sa aton sining tanan kag sa tanan pada nga mga nagabiyahe sa sining oras sa halong-halong gid kamo sa inyo sining pagbiyahe kay ti gabi na ang iban na tuyo. Ang iban nga dalanon diri sa palibot sa syudad sa Bacolod kag probinsya medyo dulom-dulom pa Action Eric, no? Kaya ang mga street lights nagatulog siguro. Basi may ara man sila curfew kay di ang iban wala na nagasiliga. Oo, tuyo. Dugang pa nga, especially mga solar ni bala Action Eric sa mga street lights. Di kagina daan kadali lang sa aga, medyo naginit-init magid siya pero sang hapon grabe naman ang bawi sa pagbubo man sang ulan na subong medyo do pulupaang ang aton sining tiyempo. Wala sang ang aton sining mga kahoy ni do stay still lang sila Action Eric, wala nagakuano. Wala sang may hangin nga nagahuyop-huyop sa ila. Ti steady pulse lang sila. Ti ang balantayan di karon kung magdalong pag inang kagabihon o kung karon sa kaagahon base may ara naman kita sang pag-ulan-ulan. Pero halong lang kung mag-ulan-ulan kay nagamuok ang imo sining nga tulog. Kung nagamuok ang imo sining nga tulog, hindi mo gid mabatian nga nagaabri na sang pertahan ang kawati. Pero ang balila siya nere kung may kawatan kuno mas mayo na lang hindi ka kabugtaw mo. Eti, ang tendency kung mabugtawan mo, makuan mo pa, ma-inkwentrohan na, ikaw mo na kaduha, masinong bagay, kung sa mo binunan na, kung mapasilay. Delikado. It's either nga duha ka mo, tigok, o kung napilasan. Pero kung hindi mo mabugtawan, sige, pakuwaalan sa kuwaon, importante, hindi yan makuha ang imo sininga, kabuhi. Kaya ka nang ido, subong aksyoner. Ulan-ulan nga, nigamuok man ang tulog mo. Oo, kung kapibig kong gagapangilat, ang ido, nadlok mo sa kilat. Yes, kag ilabi na Action Eric nga may mga strategies man subong ang mga kawati. Nga tagaan nila danay isang pagkaon ng mga ido, pero hilo gali. Or pang patulog, dira gina kabudlay padaan ng mga social dance subong sang kawatan, kiti naka-Hilux, naka-van, nagpangawat ng baka sa DSB da, shout out. Shout out ba sa nagpangawat? Wala ko subong nagpangawat, no? Managuro, no? Anak siya na, Rick? Wala naguro sabi ka pangawat ka baka sa DSB, kaya dakpa na to. Oo, kisa wala lang pakabalo ang iban, wala naman lang report. Ang iba, wala sila kabalo nga ginawat ng amo na nila nga pagkabutang kahit wala po man ginapakita mo, ulihin na nila ma-notice kung gamito na nila kag nadula ng ila sininga kinahanglan gamito na pero sige lang kaya ti tiempo muertos plus pandemic subong
Gani. Damo na wadaan sang trabaho. Ti ang iba action Eric nag-dare na gid lang maghimo sina nga illegal nga buluhaton bisan pa labag para sa kalooban abi nila. No. Galing kay ti kung may ara sila sang kabataan nga nagaingos kag nagapangayo hindi lang sang ila sini mga gusto kundi sang pagkaon pero hindi mahatag sa ginikanan bago nga wala kwarta sigurado nagasakit gid ang tagipusoon. That's why nga kapit sa patalim ang mga ginikanan. Pero believe ko rin sa mga ginikanan actionary nga wala na gani sang kwarta pero ato ay kakadakpan sa PD 1602 o kung sa illegal numbers dira mga bata nila kakagutman sila ato sa rumbuhan sang mga pagpanahor kaya iti mga risk takers kumbaga 50 na lang irang kwarta tambal pa nga mapit ko to danay kay Choi sa Bangga or kay Chai sa Bangga iposta ko niya hampangan ko ni para magdamo. Ti. So, bisan sa una pa lang na round, nagdamo. Gintaya tanan. Ate, ubos. Kundi, nagtigang sang hangin. Nabusog man sang hangin. Gani. Amo na dang budlay, Action Eric. Amo na balang hambal nila, you cannot give what you don't have. Ti, amo na, hindi ka na lang magkuhan. Hindi ka na lang wala makipagsapalaran kung ano-ano pa da. Nga piliton mo gid bala ang isa ka butang nga hindi para sa imo kung piliton mo mga butang hindi dapat sa imo or hindi dapat nimo nga himuon. Sige lang, sasalig lang, himakas ka lang updad mo sang pagpangamuyo para mainsaktuhanay lang, hindi bala maglansihanay, hindi bala maghimuon ang mga butang makalabaw ka sa imo isig katawo dapat na patas-patas lang importante nagakabuhi importante may panabor importante may parimaho ka pa amo na subong nga importante Action Eric sa subong nga pada ng pandemya pangod man nga may ara gyapon sa mga tawo nga undisciplined kumbaga bala Action Eric pero ti diri sa syudad sa Bacolod 5 minutos pa malang ang nakaligad matapos ang curfew nagamat-amat na pauli ang aton sining mga ka-action pero ti exempted ining mga street cleaners naton nga graveyard shift kumbaga panggabihan sila ti mayo man kay ti mas mahimos bala nila Action Eric ang ila assigned areas kay ti wala tawo mo ara na nakapauli na kay kung aga pagkuha sang basura tungod may activities, bugtaw ang tao, may trabaho, may ginahimo, haboy naman dira. Sulit-sulit lang ang basura. Pero kung gabi, wala sang sabad, wala sang damo nga tao, ang tanan nga basura, makita, gid sa aton sining mga street cleaners, matinloan, pagkabuas aga, may hiligkuan naman. Kaya mo sa mo to sa panukoyo, okay na, kita mo, may picture kami ito yung post ka na ninlo kami ito si Gadalan. Pangakot sa IPM to. May arat na karatula nga hindi magaboy basura pero hindi kabig libot sa gamon iskeo may nagaboy naman ng basura. Di ako ginamdo depende na Action Eric mo kung wala gid yan naka-insindi o kung ginpili nga hindi pag-insindihon. O kung bisan may ara na sang slope ng karatula dira. Hindi ka ba lumagbasa o kung ginpilit nga hindi pagbasahon. Amo na lang Action Eric. Amo na nga nikisa sa budlay bala sa aton sining mga pamatasan. Generalize niya kabudlay bisan na instruction na bala Action Eric. Galing kay ti bala example lang iban mo. Ti si ano to gani especially may mga pangalan Action Eric sa barangay o kung opisyal. Dito gawad Eric kita ko sa naghaboy to basura nagligat ako hindi ko pwede maghaboy amo na di ko makita sa isa katawo ko naghaboy sa basura pwede man lang nagali ka haboy galili wala ako man mahaboy mo kada tinatawag mo lang Action Eric nga pahapos lang ang tanan kagti mahambal nga ang characters ang Pinoy nga si Tudlo hala wala ka nakabalo kung di do networking kung baga Action Eric ang pagka-irresponsable si Pablo itinluan mo then amo na gani dugain to ila Action isang Domingo na gintiluan na ni na isang kuan kadamo ka reklamo nga damo basura si Gadalan sa sino maboy tigin patinluan namon gipahakutan IPM
Gibutangan na po yung karatula, mga hindi na di magaboy basura, ni gabi, nagliboto amon iskit, may hara naman, may naghaboy naman sa basura nila to. Ate, basi dulo, wala siguro kabasa to, kung hindi sa kabalo magbasa na. May nabutangan ginadakwan, actionary. Butangan gid bala CCTV. Oo. Para kung makita sino naghaboy, patawag sa barangay, warnan or kaduha na nga tion, di pa panaugan sang penalidad para madudla bala. Sa hindi magliwat. Kaya di amo nang kumbaga actionary ang amo na kumbaga mag-work ang sistema sa tawo mo. Kung may sala nga buhaton, kung may makita nga sala, papanaugan na isang lahi, abi, para legit o kung with due process ang pagpapanaog sa penalidad. Di kung wala lang sa saway-saway lang, hindi kinamadala sa saway-saway lang, generic, dapat may bailogid. Isan lang bala sa mga eskwelahan example lang generic, sa simple lang nga butang, magambal lang estudyante, okay, class, keep quiet. Hindi na gyapon mag-ipos, pero magambal ang teacher nga kung sinong magahoda, magwa o kung zero ang score, that's the time na nga mapati na action eric ang tawo. So, kung i-apply mo na sa aton sini nga komunidad, hambalon abe, nga sige, hindi pwede kaboy basura. May na, wala yan po nagpati, pero kung maghambal, sige, ang magaboy di basura, kag madakpan, magbayad 500 pesos. Tabayad 500 pesos. 500 pesos na na yan. 500 is 500 action Eric. That's why yung iban, pilio na lang nga magpati. Mapati malanggali, mahimo malanggali. Nga ahulaton pa nga mag-amo na. Ti amo na mga simple lang nga action Eric nga ti sadya ginaiya mga pamatasan naton nga Pinoy ara ginaiya hindi gina madula sa aton. That's why nga may ara kita sang mga local leaders kis abala nga ginabash na lang tungod man sa pagpanaway sa mga pasaway galing kay ti may ara lang sa gihapon sang hindi man ka-intsyende. So far, Action Eric, diri sa palibot sa syudad sa Bacolod, although nga medyo we understand kulang kita sa police strength subong sa BCPO, bangod nga kagapon to Action Eric, 752 mo ang total strength sang BCPO. Dala na dira Action Eric ang 55 na non-uniform personnel, kag ang 50 pa dira ato ay sa contact tracing team nga ginhulam sang LGU. Kay ang 96 nga ginpadala sang June 16 dito sa PRO 6, wala pa di iya ginbalik sa aton. That's why nga may kabudlayan nga may ara pa dan personnel sa headquarters. May personnel pa para sa mga sa pulo ka police stations. May ginapatigayon pa nga police visibility. May mga checkpoints pa, may mga insidente kag aksidente pa nagakatabo. Naga-request pa ang LGU nga pabulig, papa-augment sila sa aton sining kapulisan para magbantay sa mga quarantine facilities. Pero kung paminsan ron actionary kung mag-cooperate tani ang tanan, kag kung may consideration ang tanan, mas mapahagan-hagan ang obra o kanang trabaho sang aton sining kapulisan. Kasi mambal sila nga pahagan na ganon mo kung tapos or man ila trabaho kay ginaswelduhan tama na sila. Kaya lina sa tax kag matipon sa gobyerno mo nang ginasweldo sa ila. Pero hindi na sakto nga mindsetting, no? Kaya iti para man sa aton tanan, para sa safety naton, para sa ikaayo naton, kag especially, nami tari ko na kay mas malesen ang problema sa aton sining nga komunidad, sa aton sining nga sosyedad, kag makabuli kita dasig, pakig-away, kontra man sa COVID-19, nga amo ning isa subong sa ginatutukan sang aton sining nga mga opisyal sang gobyerno, Action Eric, no, nga matapos na ining pandemya, bangod nga isa lang ni ka problema, pero tanan nga sektor, tanan nga departamento, tanan nga tawo, manggaranon man, pigado, kung ano may estado mas kabuhi, apektado kita tanan bangod sa sining COVID-19. So, wala akong kabalo kung may tawo pamahuo nga namian nga may COVID-19 subong, kay kabalo naman kita sang epekto sa aton sini nga tanan. That's why sa aton sini mga ka-aksyon, do your part. Amo lang ginaang hambal sa aton sini mga officials kag naton man. Do your part and do your share para hindi na maglaptang COVID-19, mamat-amat na nga mapalayo ini kag mapatay ang ining bastos ni virus ni. Kaya hindi kita kabalos. That's why nga dapat alagaan ang sarili
para maprotektahan mo man ang imo sini nga pamilya, ang imo sini nga komunidad, imo sini nga katupa dira. Kag kung may tion, kung may tsansa, magpabakuna na kay para makabulig kag makompleto ang imo sini nga pagsunod sa minimum health and safety protocol. Sa ato sa mga ka-aksyon, hinay-hinay lang sa mga nagapauli. Subong, nagasalig ang tanan nga ligwang dalan, sa mga interseksyon, nagapag pinagusto lang sila, gali kay ti magkalabunggo, kamudambot sa inyo. Dapat, magalong yun kay may pamilya, nga nagapalangga kag nagahulat, sa inyo sini nga pagpauli. So far, actually, kamoy na mga observation reports naton, sini nga kagabihon, halong-halong nga sa aton sa mga ka-aksyon, keep safe, and always pray good. Para sa aton sining balita, karon na lang pagbalik report sa Action Night Patrol, Action Ida Naboso, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kid Action Eden na boso ng may sitwasyon sa Metro Bacolod. Balikan na karon sa Action Eden pag may time. Sa balik niya sila pagpangalagad final report sa ato sa Patrol 2. Ang report ni Action Eden na boso ginadulo naman siya sa kanuman sang Evergreen Herbal Capsule, ang pinakabago kang pinaka-epektibo. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaong kag kasanan. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon. Eden na boso ginadulo naman siya sa kanuman sang
Everlyn Miranda sa Dubai. Victor Tugap, may gabigid sa Morsha. Milili Oligo, kamay lang si Jinky, kag Jean Jalagdon, Noel Amar, kag Alex Montesa, may gabigid. Alin na kay Milili Oligo sang Tangob. Stephen Garcia, may gabi, kay Bea Jonathan and family, kay Helen Sarita da, sa Morsha, kay Chabs Mapa, tama ko lang nila ang pamilya Suarnaba, kag Miranda dira sa may Palaka Sur, alin kay Everlyn Miranda. Ami Rivera, may gabigid kag kay Manong John Bilonyo, kay Tita Bibing Severino da, kay retired police captain SB member Dindong Severino da, ngayong gabi na dira sa inyo kas kabataan da, no? Sa kay Ben Budge, good evening. Rochelle Fulgencio Susana, ara sa monitora. Sa barangay 5 sila yung pamati sa ito ng mga senior citizen. Sila yung ninong Manong John Bilonyo. Ronald Tolosa Armores, ay gabigid. Ano na nga pag monitor, no? Kay Kwanda, kay Vanessa Mayo sa USA, Minnesota, may gabigid. Kay Kent Bulakha Wanisa, mayong gabigid dira sa Handuman. Sige, check na lang report na ni Aksyon na Roger Gutib. Live report gikan sa Northern Negros. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Radyo. Action Night Patrol Field Reports. Yari sa Aksyon Roger Gutib. Line number 2 sa report. Jer, may gabi. Kamusta ang panahon nila? Please come in. Yes, Action Eric, may gabi sa tumay aksyon ng panahon. Action Eric diri, medyo kaina, nag-bubogin ng ulan sang hapon. Oh. Puwerte ang pagbubo sa ulan daw, hindi kita konforme sang hinahinay lang. Tudugin? Puwerte kita kakusog Action Eric, pero mayo kay Jawagin man sa magdugay, subong ang gabi naman Action Eric. Oo. Daw okay na ang panahon. Oy, good. Galing nga ite mo lang na ang dalan, daw medyo makabig na ito nga ito basa gyapon walong lang. So pugtak-pugtak Action Eric, di bantanan ba lang? Oo. Nga bahin diri sa bahay sa sunod sa kansi norte nga probinsya, sa probinsya ang may ara nga pag tupa sa mabaskog nga ulan Action Eric. Daw gitpili yaman no? Oo. Sang ulan Action Eric ang iya sini nga pag bason o kung pagatupan, sang iya sini mabaskog kaya nga pagbundak. Sedikit lang mga hapon, mga siguro aragin sa mga sirom-sirom Action Eric to. Wow. Gana, giblay na ba lang daw mga gagaw, giblay ang adlaw kagang gabi. Oo. Maging pag tupa kay nasang mabaskog na ulan Action Eric ka. Oh, at least why ka muna magbaha? Ate, wala man magbaha kay bati kung mo man to, hindi magit sa sila nga makahatagid sa natawag pagbapro kay nabi mo. Kaya na kami nga gabiyahe ko, kung gid, zero visibility gid ang dalan. Ay, tuod? Ay, pwerte gid Action Eric, kaya di kita on gid ako naka full wiper ka na pagapon na pwerte ang pagkadulom sa dalan, masugata mo, tiga pasiga-suga eh. Sabagay, why ka man callback, at imo yung salakyan, kondisyon mo. Ate, white apple, bakit naka-kwanta mo, naka-sandal sa pader? Oo, way labot bag-o gidya, hindi kayo makulbakan sa nanong ulan, hindi pala mo higit sa dalan. Oo, ti, ako na taon na bag-o kadaan. Oo, basta bag-o, yati marangkada ginaya. Nano ka man imo. Ang kulbaan mo man din nga mag-zero visibility, kung ang imo salakyan, medyo may bulo-balati, ano ito kung bag-o yan, bala, kada kung zero visibility, kada importante, yung laga niya, kampiyon. Ate, mo na yan, Action Eric. Muna yung tirada. Swami, riding comfort siya, kag nason, kondisyon ng tanan. Nan. Eti, bag-o nga daan. Nano, iti kung may chimpo ka, kung may chimpo ka, pwede mo na madala sa pizza 4, di. Pwede, galing daw, palumalumdom ako galing, daw, kagid, conflict ang schedule na. Ay, tipo hindi na pwede, kay tanana. Oo, galing man, gina, Ikuan mo,
i-adjust. Ina-plaster ko pa, Sir Eric, Oh, para yung mga plaster tabayo. I-adjust mo ng imong schedule sa tiplano pa kay may paagaw na si manager, di ba sikon? Gani, Basta di ka kaagaw. Ay. Basta kadaan niya, pagkamot ng timpo ka muna yan, nga mga selebrasyon niya, siyempre. May paagaw na mo. Hindi ko no, imbes ka tiba-tiba, masikon ba ang tablaw? Ang muna kadaan, yung imo ng schedule sa Pitsa 4, i-adjust mo gina. Gani. Okay. Sa katuig, is-am lang na. Gani man, sobrang... Ang takos ang dumon mo gida, ang pagaw. Nawan siya blumon mo nun eh. Nan. Blumon, no? Ang pagaw, yan mo na ng laton mo. Kaya pagaw pa, ba? Ito na, Basta kung ang gintigana, bala nga kung kaso makasamba, tiba-tiba ka mo bala. Nan. Sige, i-adjust gid. i-adjust ang tempo tas nasunere ka. 4. 4. Sige. 4. Mga balita, direct sa Sirat sa Cadiz. Nagpatigayan kayo na sa vaccination sa BGNP. Oy, mayo. Bureau Management and Technology, ng mga more than 150 ka mga inmates. Very good. Ang mga gibakunahan kayo na sa Sinovac. Bao. Actually, gipatigayan na isang amon the local government yun sa mga taga-city health office. Headed by Dr. Maria Victoria Ibanez. Tagay na pamangkot na tonton sa Gilano na ito ng jail warden. Si Jail Chief Inspector Gibson Aguilar. Sunod sa Exonerek, yari sila pagpayag sila nga vaccination kaya patigayan kayo na sa my Bureau of Jail Management and Technology. Congratulations. This is our scheduled vaccination from the City of Cadiz City. Mga pila sa kabilog, sir? So as of now, sir, we have 150 PDL sa aton nga jail facility. So tanan sila, if ever qualified sila to get vaccinated, so tanan din sila makabil. So, ang target karon sa iningan daw sa maubos sila. So, the target sa CISO, sir, nga based sa amon nga coordination sa ila, iningan daw tapuson gid ang aton nga vaccination. This is first time lang gini mo na di o may mga nagiligad na nga vaccination na bigay. Subong, sir, this is the first time sa vaccination sa aton nga mga PDL, no? Kaya depende on the prioritization. So, dako ginapasalamat namon sa city government sa Cadiz City and the CHO nga ginatagan kami sang opportunity nga ngamon nga PDL nga makabil man sang COVID-19 vaccination. And of course, tanan namon nga mga personnel nakabil naman sa previous nga mga nag-alabot nga vaccine. So 100% ng personnel of Cadiz City Jail nakabil sa COVID-19 vaccine. Okay. So, ang mga staff natin sa inyo, taran, vaccinated na kamo? Yes, sir. We are all vaccinated na sa COVID-19, no? So, different one. May Sinovac and other brands. So, as of now, I think we are administering some Sinovac vaccine. So far, sir, ayun yun. Sa bagay, sa aton, may mga kaso din masal nga nagpositive masasunod? Dako ginato nga pasalamat sa and with God nga ever since sa pag-umpisa sa COVID sang last year wala sa isa sa aton nga mga PDL nga natapikan sa virus. Ano lang ginakati inspector kita ga-implementar sir sa COVID-19 protocol sa sulod? Yes, sir. We are strict in implementing sa mga guidelines sa aton sa protocol kasi siyempre we are protecting our PDL, ma-infect and of course the personnel hindi kita matapikan sa virus. So, medyo regular. Sir, may ka sir final yung mensahe, sir? So, sa final word, sir, una-una sa tanan. So, nagpasalamat. In behalf sa Bureau of Jail Management and Technology, Region 6, with our Regional Director, Chief Superintendent Arnold Grinacosa. So, damo ginamon nga pasalamat sa City Government sa Cadiz City and CSO sa paghatag sa amon sang
kahigayonan nga ngamon nga PDL and personnel nga makabil man sang vaccination in order for us nga ano man maprotektahan ang amon nga mga kaugalingon against the deadly virus. So may ara lang Action Eric kasi kandos pa na after 1 month. Oh, okay, very good. Actually, na istorya to si Dr. Amore Victor Ibañez sa siya 157 kung tanan kaina. Ah, Ang okay. natapos sa mga person deprived of liberty. Ay, namin na kinakasay mo report na kinakada, ang balto ni Sir kinakada, wag isang may mga nanging biktima sa COVID-19 nga mga priso, no? Oo, sa ila, sa diri sa Cadiz Action Eric, sa kay Jail Chief Inspector Gibson Aguilar, Oo. wala sang may natapikan wala sa may positive sa sulod. Nami kay ti ang ilang everything, health protocol grow stricto man sila Sir Roger mo. Okay, bisan kami gani nga mga regional service provider bala na. Oo. Na bulig man bala sa hatag gabi sa paghiya sa mga inmates pagi sa mga pulo sa Ginoo nga ginapasulod da. Oo. Wala na kami kasulod, gatag na kami sang amon USB na may record nga wali ginabutang lang ginasaksak lang na sa ila nga television. Ay tuod. O kag dira na lang mamati man ang mga inmates sa Action Ay Eric. ti ka nami. So hindi na kami magsulod kay kung magsulod kami budlay na tapos ginadumili man lang Action Eric ang pagpasulod na lang sa mga pagkaon nga ina ba lang mga instant ba lang mga pagkaon na. Oo. Kasi mga noodles sa mga gina-disinfect man nila na. Okay, total araman sa sulod ng lulutuon mo. Oo. Kaya mo na, ang daw, ang ilang nga ti, kailangan mag-stricto man sila Action Eric, agod nga mo na, ang ilang nga target man nga ti, 0 nga matapikan na sa COVID-19, no? 0 cases. So, target nila na, tinaibogin man, so pa sa kay Jail Chief Inspector Gibson Aguilar. Sa Sunal sa Cadiz Action Eric, buwas masugod ang pagpabakuna, 2 kadlaw na yung target, sila mga 400 slot, 4,000 slot nga nakabutan sa province nga sa Sinovac. So, ginapapreparar man ang iban, kasi sa bagay nakaparestro na mga iban, kay ang unahon, buwas naman mga 200 slots ini from Barangay Zone 1, Zone 2, Zone 3, Zone 4, Zone 5, hasta Zone 6. Dala ng Barangay Daga, Barangay Bagkiruan, Barangay Tiglawigan, Barangay Tinampaan, Barangay Kabahog. Okay. So, 11 ka barangay buhat sa Kadisarina, amo na 2,000 nga dapat ipaubos sila sa kadlaw. Ano nang kwan? Nga vaccine? Sinovac. Ah, iti very good. Hindi Action Eric para na ni sa E1, E2, E3, kag E4. First dose na? First dose. Ah, okay. First dose, no? Dala na din mga essential worker, mga nag-obra na sa mga establishment. Okay. Ay mo na nila, mga ayaw na sila sang kopya sa hindi gani ilang authorization balalin sa ilang amo. Oo. Albaw sa merkado abi sa mga stall dira. Mga sila hindi gani ipasirok sila ang business permit sang ila sing ginobrahan mo dalon nila. Dati dira sila nag-obra so dapat sila mabakunahan. Okay. Okay, mo na ni target sa sang amon mading LGU mo. Ang mga essential worker. Importante na. Ang sa Pista 27 naman, pagsurod nga adlaw, may another naman nga 1,835 ka slots naman. Oo. Para sa 11 naman ka mga barangay. Tiyan mo naman yung mga barangay preparar sa Pista 27, Barangay Andres Bonifacio, Barangay Burgos, Kaluhaan, Cadisbiho, Celestino Villasin, Luna, Magsaysay, Mabini, Jerusalem, Sicaba, BF Gostilo, kag iban pa nga mga government officers kinawa ang Action Eric matalalapod pag ginaw. Oo. Okay, siro pa sa kay Dr. Maria Victor Ibañez, sila niya, okay man tani ba na kaling kay sila niya ka daw, pares ko no sa may isang establishment sila sa Cadiz nga ginatarget nga nila nga bakunahan, may ara nga mga about 30 ka mga personnel. Oo. Pero anom lang Action Eric nag-respond kaya daw iban ka lang halang pa ka daw, hindi pa sila kuno. Ay, na ano? Maganit muna nga daw hasta Subong daw may ara dyan pag pa nag-Action Eric kung bakuna pagkambalan. O gado ga pangalag, agpas lay no?
Napakalagang mo yung basib ka daw, di ka kasulod sa mga restaurante kag sa mga although nga ginasilay sa mga violation na kay di mayo nga diya na. Pero ti, bayaran na ganit na vaccine passport. Oo, ah. Oo nga, Sa Manila ganito do plano sang presidente to ka mga negosante to nga ang tugtan nga makakadto sa mga malls kag sa mga restaurant inang fully vaccinated na. Kag dason mayara yung plano nga Para makagiyo man ang ekonomiya bla. kag mayara plano sunay ka kundi kaya vaccinated painon kasi sa lugar dito ka. Halimbawa restaurant, may lugar sila nga butangan sa mga fully vaccinated yang wala vaccine. Ay butang ka man sa mga lugar di ka magkaon ko isang pamilya karon kag ang iba wala yung vaksinan lain ko mo lugar Gani man mo na bla. Na mga proposal actually way pa man sa bunga. Oo, ti pero Pero maibig nga vaksinan hindi sila nga tungod nga makasulod ka sa mall o kung makasulod ka sa sa restaurant. Pero na sa benepisyo. Pero tingin yung pinaka-importante sa protection gini. Iban nga ni may mga discount pa na kung fully vaccinated ka na magkaon mo. Di ba? Ako na, ko na puslan na namon yan na yun to pagkatapos ito, kaon kami. Amak mo na, 10% ya. Te, amak mga benepisyo na, hindi ka pas na. Ang kaon ka bisyen. Oo. Binta na lang. Te, kundi yawat pa. Pablite ka pa tricycle, 10 pesos yawat pa. Yawat pa, Te, hindi man kasi na, hindi mga privilege mga privileges kinatag mo lang. Pero the most privilege siniya mo ang protection sa aton lawas. Gusto na. Batok sa COVID-19. Inigi pang lawag mga pizza sa Pizza Ben City ni nga mga barangay. Ano man may mga service sila dito sila sa Cadiz City proper? Kaya ang kada barangay sinasunere. Kaya ito barangay man nagka-classified kung sino na itong dapat mo. Tapos sila na dalon to. Okay. May mga ang iba niya hindi magsakay sa barangay. Gusto ba niya nga magkauglingon man kay iban may mga motor man, mga service man. Sila tikanto sila sa Rina Ate, very good Cadiz Arena. Kaya Cadiz Arena, biga bagusbos ang aircon. Tapos yung mga kay diran na butang gidya. Parang tawakay bla. Kaya gipaminso mga barangay, tiban to lagyo kada mga bukid-bukid pa to. Correct mga bukid-bukid may mga mobile canter na sila. Ate Mayo gid. May mga mobile vehicle na sila tayo na sakyan at sinerek. Kaya mo na importante. Para nga matigayon ganyan ang vaccination. At least dumay mo ng... Actually, sobra isa kasi mana may stop day. Ay, dira? Kung si Doktora Maria Victoria Evangelista, sila nga kanugod Gerson Simpo. no? Tira mo na karon, tiyari pa lang kami sa 12% pa lang. 12% pa lang? 12% pa lang generic. Ara para sa mga dalaga, para mga 22,000. Ay, tuod. Ako pa sa kulang dapat nga mabakunahan. Amak mo na nga ang iba niya ka pangalaga, pang iba nga ka panagiliot na kung paano mabakunahan. Ikaw mo aga pa isti-isti ka pa. Gani man. Sila niya, mayo ko nung idea, totani nga nagambal nga kung wala, ito lang nag-ginutok, ito lang sa vaccination site Manila, ang mga tao. Sa vaccination center, pagkatapos sa bunga, kung wala sa bakuna, wala ayuda. Ang bakuna para sa ayuda, hindi para sa protection. Hindi na ginutok na gulpe, mamayinaga pa bakuna, kaya may ayuda mo. At isa kaya ribo kada isa, mag-apat yung pamilya, maximum of 4,000 to. Kaya, Martin, hindi ka pa magbabakuna, kaya wala ayuda. Kaya wala bakuna, may ayuda. Galing mo ako, ibisiga sa pulis, kaya kung sino palapta. Fake news. Ano pa nagbaha tao to? Pwede mo lang ganyan ang kabato na ayuda. Bisa wala kang bakuna, kaya ayuda, ginaya. Ako na gani, mayara gani libana, sila nga, di bisa di ko mapakuna niya, makayod ba ko diabot. At may na kung makayod ka to, kaya mo sinasawa ko, ikaw na ayod kayo, kaya mabakunahan ako, mabakunahan ko. Dasi, may virus kayo. Siliya. Siya, hindi ko kaya iya, basikon, matabo ba sa ako na? Siya basikon na matabo sa ako, hindi ko iya magpabakuna. Kaya, talapuwasan mo ganito sa una nga, kasaway na tamo, pag-pilit ko siya mo papatuli ka.
Di ka batuli ko, di ka bakunahan, tapos higit sa virus ng COVID-19. Nakauna na yan, loka. Ay, oo, ang istoryangin mo na. Nabuhatan mo itong pinalpag ko. Oo, ina pang tublok lang. Ay, nano kay mo yan nga. Hindi ka tilaw ayod. Oh, hindi bakuna. Kaya kung wala bakuna, wala yun. Oh. Wala bakuna, wala ayod. O, te, mano ka na? Hindi bakuna na lang ko, para makaayod. Kasi kasama mo, hindi ka kakaayod sa kuno, dito ka na ayod sa kuno, saging, Uway ka bakuna. Ay, ate. Tagal ko rin ang banda ko, pabakuna, no? Ate naban hindi ka nang hindi kaayod. Oo. Amo na ayudang istorya, kanto na tayo, way ng liter kung wala ka bakuna, wala ayuda. Oh, tapos ay buisit. O sige na. Katotoo sa ayuda, sang ali sa ayuda, katotoo sa ayuda, hindi mo ako. Ay, kailangan nga kondisyon ba? Di mapilitan na sila mga muni? Di mapilitan na sila mga muni ko nung kilala ko pa. Iba na, mabilitan na lagi ni. Oo Ano, masila ba ginatawa? Kung di ka ba bakuna, mangita ako sa bakunado. Ay, ate. O, sige na. Ay, guya. Ang katotoo sa ayuda. Sige na. Amo na aksinere ka. At least ang bakuna, hindi tungkol sa ayuda, kundi protection sa lawas. Oo, ate mo na nga kung may mga sakadis na kung may available nga bakuna, grab yung ganang oportunidad, kita nagsala na. Oo, teryo, 4 mil niyo, paubos tayo kuno kay para nga tagaan na maliwat ang location. Kaya kung hindi mapaubos, hindi man pagtagaan location mo, pero sila yung doktora niya, nasig mo na niya kay dala naman ang mga essential worker mo. Gani. Oo, pero sila yung gali subuhan ko lang, may isa establishment nga nag-operate man in nationwide ganyan, pero nag-expect kami nga 30 ka mga personal niya, bakunahan niya, anom lang niya nagkanto. Ay, ano. Oo, tayo mo na nga daw kabudlay mo na. Pero ini, mani pa sirang bligyan na. Amo na gini nga paboratag sa syudad, di pa sila. Diyan yung ibang galing establishment, bakal galing sila isang ilagay dyan. Oo. Vaccine kaya gani, mga private sector lang iban, mga kanman, mga establishmento, makasarang, bakal sila ya. Area libre, hindi ka pa? Area libre na niya, hindi ka pa man. Kaya so far, mo niya, kaya medyo mo ito nataway man ang blatter entry. Sa nga kapulisan ng Senere, katong ang trakto sa Barangay Olsagay nga natauban. Ay, musta to? Why na to? Okay, malo kayo na aksonere ka bit sa nabla, magkong sulod mo sa lakyan mo, galing kay atabo na siya ko di sulod yung matap sa iro yato, pwede man ito mga laka to, agis balas ba kayo nasman, di ka guot siya. Ay, kamusta ko lito? Nakuha naman, kitabid to. Diyan ka blangan, nabtan tuya ka kuanaw, nabtan tuya ka dalom tubi aw? Kaya guot aksyonerek, ang double tire na ginapanagyan ni siya ni Dodje de Los Santos, ang Barangay Bato. Siyudad San Sagay, kaya kupar na sa Sinerek para sa mga paligo sa baybay sa Barangay Olsagay. Kaling kiti na guot siya, na lubong iyang gumas balas, hindi na ka naganalom siya na ano, kab-kab yan na. Kasi okay na to, nakuha na to? Wag mo man na follow up, pero kung siguro kayo paabot, sunod to sa kay Migo, tanga mapisang ipis ang siyudad sa Sagay, sa Sagay City PNP, si Police Lieutenant Colonel Albert C. Wala to naman ito magunas, nagunas naman, kaya parang matabid bala. Kung dito pag-itabid, dito actually kagwa ya. Pero hungog yung ito yung nagkantog yung ito sa balastong salakyan? Nagkantog ito siya kay Dulong niya, pasero ya. Kung ka maaari pag ganin na actionary kung kargado ka pa.
Oo. Kay ang guma mo na bugat. Pero kung pag nakagabi nga daw galutaw ay hindi ka nakargado. Oh. May panahon na gagabasiyo, kagatiyo guma mo, gabasiyo, blati kabkabo nyo ng balas. So, hasta Pagsundan magdalom. niya na gani kabkab na sunerek, bisan anong pa ni mo karangkad, gadulot ang guma mo pa dalom. Gani. O, karon kay wala may matabid sa iya, tinantad siya sa tao, bati, nalapawan, at guba itong makinas to eh. Ay, sus. Oo, Ti, ko wala ito dara lang da. Ate, way, manod ah. Ati ko na mo, una to na mag-una siya, pag-uyod. Oo, pag-uyod, guyoron, to sunerek, para makagwa to siya. Kaya kung dito pag-guyoron, dito siya makagwa to. Oo. At kinala mag-uyod siya to, ari diya takas bla, palabaan lang sa ang higot. At ako lang ginimo, ako lang service gili ito. Oo, man paligo na, ng paligo bla sa bagay, hindi pagitani na subong mayo, niya pa na subong ni panugot, galing ka tingiban niya. Tawag ako naman, nakita ko, sa ano ba lang daw kabudla naman na labi na kung basi ba yung okasyon man to, kung ito paligo sa Amerika. At least, why sa may nano ah. Away na kami na ano, kay tuloy na pala ako sa mga pasero, gani. Gani, Ang salakyan to. Tingala ko, kung ano nga, yan, nabta niya ka ba tubi, man ano man, guot di man siya gali. Naguot siya sa Amerika, mo ito nga tungkol sa kalente, tubig yung daan niya. Dapat taobot, siya ba ako yung tubig yung madako. Natural eh. May gani ka, wala yung anod sang karen ka tubi. Way sa mano ng sunerek, kasi hindi mo siya kalutaw, bugat man siya, kasi may mga halo, hindi mo siya nakadesign nga daw sa kayan, bala nga. Galalain to ang tagihay. Way, ito, total gito ang sunerek, no? Sa mga moto, guba makinas to, dagat pa daan. Sus. Dagat pa na sulod ang sunerek, kaya sa mga lawas ito, dagat pa, pagkatapos butwa istroya, asin na ito na yun, gabukon niya itong lawas. Laban. Kundi dahil mahugasan ang sunerek sa mataba ng tubig. Ha? Correct. So, amo na, ato di madulong ang report, balita, informasyon, gikan diri sa may siyudad sang Cadiz sa aton siling pagdulong sa mga balita, norte kabay sa probinsya sa Negros Occidental. Kami yung talaga po na kapadali diya sa Mr. Jonathan Diaz pumatay sa aton tutudyuan kay naibazang ko, kaya mamanda kay may gono na manggubat na iniway, may pa bakuna, guro ay. Inaguro, way na bakuna, guro. Way makasudo, way man guro. Sabagay, hindi naman guro plan si may gono na manggubat, guro sa COVID. Hindi na iya. Kaya daw kung ano man. Kapamati man si parang William Prias mayong gabi. Taga Barocorok, Mandeason Eric sa siyudad sa Cadiz, Albig po inulan. Kag si mami niya, si Councilor Bambu po inulan mo si Bigo Green Javier. Kag si Toto George, kag Bigo Naldo, Bigo Lando Macruyan, is Power Dream. Gapa urok-urok man sila kadagabi Action Erica sa Action Night Patrol. Direkta dire sa may siyudad sa Cadiz, norte kabay sa probinsya sa Negros Occidental, una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon, Roger Guti, nag-report sa Bacolod. Aksyon! Radio! Una sa aksyon, balita. Una sa aksyon, public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Radio! Salamat kita si Roger Gutib, there you have it, live report gikan sa Northern Negros. May gabi dira kay Sermon Lopez. Ka monitor sa to si Sermon Lopez. Happy birthday gali, no? Happy birthday lang sa akong anak, 18th birthday kay Joseph Ray Honsay. Happy birthday. Kag-advance happy birthday para buwas kadlaw sa ika-51 niya nga birthday sa akong pinalanggang asawa buwas sa kay Heidi Honsay. Alin na kay classmate ko Georgine Honsay. Dira sa barangay Handumanan. May gabi dira kay Maninoy, maing kay Maninay, Chari, salvasyon na ka-monitor man sa aton. A report na si Roger Gutib, biradulong si Sakalawan Sang, may TC, isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona
ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig na naangkon sang puso ng hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain nga lang. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain silang nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa Ilod sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, ang naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station within the ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to dami. Yun yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay nag-amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Aksyon Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mga fire patrol my part because the year nga nagsulod ko, nagdamo dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamo bisa nagdamo dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa muna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo.
Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa ngamat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na hikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagkaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway kasi sa tatawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhi. No? So, kami direct sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa amon sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Wala ka sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagido, no? Tungkol sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobrahan man! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Humalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance ng story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people, kag sa ato kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kag nga siya, magsinig ka nga Jack Balaan, Virador, aral sila sa palibot natin. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod mapalabot ang pagpasalamat
sa mga tagpalamati nga padayon kinagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV Number 1. Ato mo lang 500 pesos po na kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Action Radio. Ari na gina pagita ko ng tambyulo sa inyo kay ginakot ko o pwede preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na duro gamwa. Sa anniversary sa ARV Number 1. Magpamati nang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARV. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agon makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radyo Bacolod. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik diri sa tumalaga this time i-check nato sa mga patrol to Cruz Patrol balikan ta si Aksyon na Boso sa final report sa ato sa patrol. Sa tipo niya sining ang mga report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Yari sa Aksyon na Boso sa balik report. Aksyon na din, please come back. Aksyon na din. Action Eric, Yes. sa doon kapersona matapos nagresponde ang kapulisan sa ginaligar alarm and skandal kaga nakuhaan sang shabu sa Puroksigay Barangay 2 Syudad sang Bacolod. Ang arestado ngin kilala kay Edwin Angeles, 25 anyos, kag residente sang Villa Marita Division, Barangay Sumal, Syudad sang Bacolod. Nakuha kay Angeles ang isa ka valor 500 pesos na suspected shabu kung ibang pang drug paraphernalia. Si Angeles ang preso karon sa custodial facility sa police station number 2. Balikan sa patrol ang ka-aksyon ni Aksyon Ida Naboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. There you have it. Kabuusan naman nga pagpalagad sa Aksyon at Patrol program sa Miyerkules nga edisyon. Magkatakopi ni Tiporario, balik kay Libuas. Ato sa ring mga patrol layon at reporter sa Aksyon nga napalagad. Karo kami sa Aksyon Eden Naboso. Back to back sa itong kapiloto, Aksyon Papang Nixon Tahom. Aksyon Roger Gutib. News Center, Aksyon Defensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason. Back up din sa itong security guard Tunog Banwa kag security guard Kampaner with IT expert Action J. M. Baikin. Transmitter Control Tower Barangay Talok Syudad Sang Bago, Broadcast Engineer Edward Balico. Sa station manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong. Ang inyo lagad ang kurman Action Night Patrol Program Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa ng siling adios amigos. Hasta la vista. Ayaw magkalipat antes magtulog magpangamuyo. Sa iyo pa pangamuyo dala kami, dala ako. Dahil abli ko kahuripo sa Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night, bye-bye, good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,
Isyo. Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.